Sa Good Vibes, 7 ka tuig nga bata ang nagabaligya sang notebook nga may artwork niya, agud tumabuligan iya classmate nga may masakit. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. Ini ang mga notebooks na may mga artwork na himo sa 7-year-old na si Derek Sanson. Ginabaligya ini ni Derek 100 pesos kada isa para makabulig tipon sa pondo para sa iya nga classmate nga may masakit kag nagakinahanglan sa radiotherapy sa sulod sang 27 ka adlaw. Duha ka bulan na nagligad, nagpangayo si Derek sang Xbox sa iyang mga ginikanan pero ginhambalan siya nila nga magsupot sang kwarta. Sa may baluan niya, ang kahimtangan sa iyang classmate sulod sa iyang mami nga si Gian Sanchez Sanson, ginhatag yan na lang iyang sinuptan niya kwarta sa iyang classmate kag wala na lang gidayon ang pagbakal sa Xbox. When we learned about his classmate, Kashan, who is now sick, he approached me and he asked, "Mom, can I give the money I saved to Kashan instead of buying an Xbox?" Subong, masako ang iyang pagpaint sa mga notebooks para dugang pagigabulig para sa iyang classmate. Sulod siya kay Derek, nagmasakit man siya sang gamay siya. Gani gusto niya man buligan ang iyang classmate nga nagamasakit naman sa karon. When I was a little boy, I got sick too. Papa Jesus healed me. Now I am healthy and okay. I want to help Kashan so he will be well again. I want to save a life. Life is more important than an Xbox. I want to help my classmate Kashan. Istorya sang iya mami, makaduha ka beses nga nag-angkon sa balatian si Derek pero iya ini tanan na lang puwasan. There it was discovered that he had intussusception. So the small intestine of Derek went inside the big intestine. But usually, this can be resolved through surgery. Pero sang in-check in the ultrasound, kung sa ano pa bang ulan nag-release, and he was spared from a surgery. So we really consider that a big miracle. Derek had nephrotic disease. So it's like ang protein in the body, hindi niya ma-keep. So it goes out, mag-wiwi siya. And when I heard of the words kidney disease, that was hard to take. Gani bilang iloy ni Derek, nalipay siya kag dako ang iyang pagpasalamat sa ginahimo sang iyang anak nga isa ka survivor kag karon nagabulig man para makasurvive ang iyang classmate. His way of thanking God really for his healing, and it's his way of giving back to God by helping his friend. We are very happy. He is so willing to help Kashan. May napulot na sa tanan ka mga designs nga nahimo. Ang unang 100 notebooks nga nahimo ni Derek, iya na paubos in less than 24 hours. Gani masako sa subong sa pagdugang pagid sa paghimo sa mga notebooks para sa mga naga-order. You can message my mom on Facebook if you want to buy the notebooks by my brother Derek for his classmate Kasha. My mom's name on Facebook is Gian Sanchez Sanson. Sa kada kuno makahibalo si Derek ka may orders naman sa iya nga mga notebooks, hindi matupungan ng iya nga kalipay sunod sa iya nga mami. Nalipay siya kay may ihatag naman siya nga bulig sa iya nga classmate.